Mga residente sang Barangay Yulo Drive, Arevalo, syudad sang Iloilo, mas sobra na isa ka bulan nga nagaagunto nga wala sang supply sang tubig halin sa Metro Iloilo Water District. Reklamo sang pumuluyo ang gintutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Madugay na nga ginareklamo sang mga residente sang Villa Carolina Phase 2 Barangay Yulo Drive, Arevalo ang kakulang sang supply sang tubig sa ila sini nga barangay. Suno kay Manang Neneng, 18 na katuig nga residente sang barangay, halin pa kuno sang una problema na nila ang tubig halin sa Metro Iloilo Water District. Wala tubig. Tiga-inject di sila Di sa isa ka semana, mayo tani kung sige-sige bala. Galing kisa, wala man. Sang tinalikdan nga bulan, may ginapatigayon pa nga tubig halin sa tanker ang MIWD apang subong wala na gid. Kulang gya kayo Kulang gya pila daang kabalay di ang nagakuha mo. Kulang gya kayo. Para naman kay Daisy Riquillo, padayon siya nga nagabayad sang bill sa MIWD apang wala sang nagaabot nga tubig. Wala kami tubig. Pero wala ka mo tubig, pero sige naman bayad. Oo, sige bayad naman. Kaya may kontador kami. Nagasalig na lang ini siya sa pribado nga naga-deliver sang tubig sa ila lugar apang tumanman kamahal. Isa kasi mana, tag 250 nga daan ang tugong mo kada tugong. Kaya sa nga mong tubig nga magpa-deliver ka. Sanggin palabot ini isang GMA News Team ang sitwasyon sa barangay sa MIWD, gin kakibot sang tagdumalahan kay subong palang kuno ini na balaan. Hindi makaagi ang aton salakyan or ang water tanker delivery truck ta because may ara wire sa kuryente na nagaluy-luy sa sa kalsada. Depensa ni magsusi sa nauntat nga delivery sang tanker ini kuno tungod sang madamo sang kuryente nga nagalaylay sa barangay kag indi makasulod ang truck. Ginaako man ni magsusi nga may problema sa linya sang MIWD sa Arevalo nga amat-amat pa lang nga ginakayo. Nagpangayo sang pasaylo ang MIWD sa mga konsumidor kag nagpasalig nga pag-atsekyaron subong adlaw agud masolusyonan ang problema sang barangay. Maghingi ako ng apology sa inconvenience na tabo sa ila dira, but rest assured na lantaw namo ng problema dira kung ano man ang appropriate na solusyon na atong mahatag dira sa mga on that particular na area. Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.